Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Ang oras ginadulong sa inyo sang edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 7, 2020. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel sa Aksyon Radio Bacolod. Yung mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kagkaroon para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Retirado nga pulis patay matapos ginluthang sang duwa ka mga wala makilalaan nga sospetsado sa syudad sang Kabankalan. SP ginakonsiderar ang pagpatigayon sang sesyon online. Sa mga nagapangunang balita nasyonal, Presidente Duterte ginmando ang pagtukod sa task force nga magatutok sa investigasyon sa mga anomalya sa PhilHealth. Foreign Affairs Secretary Locsin ginmando nga imbestigahan ang report sa presensya sa China survey ship sa Philippine Exclusive Economic Zone. Kag sa aton balita international, US President Trump ginapaabot nga mangin available ang COVID-19 vaccine sa bulan sang Nobyembre. Sa atong balita sports, NBA, wala sang na-record nga nagpositibo sa COVID-19 sa pinaka-latest nga testing. Kag sa atong balita entertainment, Angel Locsin, ginbulgar nga gintuyo nga ihak ang iya email kag social media accounts. Una sa balita, una sa aksyon. Detalya sa atong mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan,
Best News Program for AM. Aksyon, Balita, Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon, Balita, Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon, Balita, Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Standard Time, alas 6:14, kakaroon sa litanya sa ngaton mga nagapangulang balita lokal. Patay ang 71 anyos nga retired pulis matapos ginluthang sang duha ka wala makilalaan nga mga sospetsado nga sakay sa tricycle sa sitio Lumbia, Barangay Biniquil, syudad sang Kabankalan, las 10:15 kay nasang aga. Ang napatay ginkilala kay Rinaldo Gasataya nga pumuliyo sa banwa sang Kawayan. Suno kay Pulis Lieutenant John Paul Tabuhara, ang Deputy Chief of Police ng Kabankalan PNP, ginapakita sa CCTV footage nga samtang nagapasulod sa Barangay Biniquil si Gasataya sakay sa motorsiklo, ginasunod na ini sa mga sospetsado. Wala naman may baluan kung sino ang nagluthang kay Gasataya,
matapos nga wala na nakuha sa nga CCTV kaga mismo ang pilaman ka mga testigo ang wala sang ideya. Apang na-recover naman sa eksena sang insidente ang 6 ka fired cartridge cases sang caliber 45, isa ka nakalupok nga bala sang caliber 45 kag 3 ka fired cartridges sang carbine 30. Dugang panita Buhara, away sa duta ang ginalantaw nga motibo sa insidente. Samtang ginbulgar ni Tabuhara nga siga sa taya ang mga ikatatlo na sa mag-utod gigin patay sa nagkalain-lain nga motibo. Sa karon padayon ang investigasyon sa kapulisan sa posible pag-aresto sa mga sospetsado. Yung motor ni siya, tapos gasunod ini ang gasakay sa tricycle. Isa ka driver, isa ka pasahero. Ginasundan ini siya. Tapos amo na ang tricycle naman ko nag-overtake ni. Ginaantik paglaga, nag-overtake. Tapos, why gid nila gid makitaan wala mga kung sino wala nakatiro ang driver o ang pasahero. Basta, nakabati na siya nilupok. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant John Paul Tabuhara. Sa dugang pang balita, lokal nagpandamang Philippine Army sa mga negosyante kag politiko nga nagasuporta sa New People's Army kun NPA sa Isla Sang Negros. Ginakasubo ni 3rd Infantry Division spokesperson Army Captain Senon Pansito III ngay hambal nga madamo sa gihapon sa ila ay nagahatag sing kwarta sa mga grupo tubtob sa sininga tinion. Suno kay Pansito sa anti-terror law, isa sa mga tutukan nila magluwas sa mga terorista amuman ang mga taga-suporta. Nagapati ang Philippine Army nga nagapadayon ng NPA bangod sa kwarta nga makuha nila nagikan sa tawo nga hindi luyag gamuhon ang ilang kabuhi. Apang ginpasiguro naman ni Pansito in kaso nga magkakuha sila sa ebidensya batok sa mga nagasuporta, ila inipasakaan sa kaso. Karon sini ginahulat na lamang sa Philippine Army ang implementing rules and regulations sa IRR sang anti-terror law agud nga mapatuman ini sa gilayon. Sa iban pang balita, lokal, ginkumpirmar sa Bacolod o Cotabato City Health Office nga nagwa na nga negatibo nga ang resulta sa ilang COVID-19 na patient. Isa kadlaw antes ini nga mapatay. Suno kay Nurse Siander Rosquillo, ang Planning Section Chief sa Bago CHO, ang 38 anyos nga lalaki nga may heart problem, isa ka locally stranded individual, nagikan sa Manila ang nag-abot sa syudad sa tung Hunyo 21 kag Hunyo 23 sa nga nagpa-admit ini sa hospital kag nagpa-swab. Hunyo 30, naibaluan niya nagpositibo siya sa virus. Rason niya ginpaidalong man sa swab test ang iloy nga may flu-like symptoms sa tung Hulyo 2. Hulyo 11, sa nagpositibo naman sa virus ang iya 58 anyos nga iloy, apang nagnegatibo na sa tung Hulyo 26 kag gindeklarar sang DOH nga recovered na. Parayag pa ni Rosquillo nga nagwa ang resulta sang rapid test ang 38 anyos nga pasyente sa tung Agosto 1 apang napatay sa tung Agosto 2 nga natalana kunta ni i-discharge sa hospital sa uman nga adlaw. Sinubay Rosquillo, base sa mando sang DOH sa pihak nga nagnegatibo ini sa repeat test, makabig sa gihapon nga COVID-19 related death ang natabo sa pasyente. Ang 38 anyos nga pasyente ay kaduha nga COVID-19 death sa Negros Occidental. Sa madumduman, una napatay ang 77 anyos nga kapitan sang barko sa syudad sang San Carlos. Ginpaidalom sa swab test ang team sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council nga nagasugat sa mga LSIs kag OFWs nga nagaabot sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Dr. Zepart Gerhartelian, 3 ka mga team nga ginalakipan sang tig-6 ka mga personnel ang nagabulos-bulos sa pagsugat sa mga repatriates kag ginapaidalom sila sa swab test matapos ang ila sini nga trabaho. Dugang pa sa karon padayon man ang pagserbisyo sa PDRMO kay nagapasalamat nga hilway sa virus ang mga non-medical frontliners. Ginakonsider sa karon sang sangguniang panlungsod sa syudad sa Bacolod ang pagpatigayon sang online session sa palabuton. Sunod kay Vice Mayor Elcida Familiaran, ini nga plano ang nagatuyo nga mapunggan ang posible dugong pa nga problema nga mahimo idulot sang virus sa ilang mga empleyado kag mismo miyembro sang konseho bangod sang ila exposure sa ilatag sa mga kaopisina. Dugang pa ni Familiaran, sining adlaw, nagpatigayon na sila sa nagakaigo nga dry run pagi sa bulig sa technical support team sing SP. Ginpasiguro naman ni Familiaran sa Bacolod noon nga abisar sining nga plano
Mayara pa sa gihapon sang skeletal working force nga maga-duty sa ilatag sa mga opisina agud sa pag-akomodar sa concern nga ginapalabot sang publiko. And subong nagkuhan sila, run through the dry run ng Zoom conference. Kaya kung pwede, next week, session sa session hall. Ako na lang duty upod sa mga stenographers. Then sila they can stay at home. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Sa kanapusan nga balita lokal, nagpatigayon na sa nagakaigo nga tikang ang lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod. Dagon nyo pa siguro ang seguridad sa ikayong lawas sa mga empleyado ilabi na sa bahin sing government center. Kasunod sa natabo nga kamatayon sing isa ka empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay City Administrator ang mangin skeletal force kag shifting ang duty sa mga empleyado sa nakarailan ng mga departamento agud nyo mapasiguro nga padayon ng serbisyo nga ginahatag sang syudad sa publiko. Dugong paniang istrikto man nga ipatuman sang syudad ang implementasyon sang health protocol sa tanan ng mga individual nga padulong o kung magapadulong sa NGC. Nagbatsyag man inis ang kahangawa sa damlag lamang nagwa nga resulta sang RT-PCR test sa pila ka mga empleyado nagikan sa Land Tax Division bagod magluwas na napatay. Mayara pa sang duwa ka mga individual nga nag-positibo man sa virus. Kada semana may bago nga shift nga masulod ng empleyado. So ang daw skeletal workforce or alternative work arrangement kita dara subong sa NGC, sure nga ang kada opisina may ara gid siyang naka-assign nga mga empleyado nga dapat gina-perform adlaw. Ang kabahin sa pagpahayag ni City Administrator M. Ang. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Sa atong mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan gid nato ng aton man ikaayong lawas. Agud man ikaw ng mga sakit, dapat sa aton mga nagapangulang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan. Nasa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:28 kakaroon sa detalye na sa aton mga nagapangunang balita national. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtukod sa Interagency Task Force nga magatutok sa alegasyon sa anomalya sa Philippine Health Insurance Corporation na PhilHealth. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginmando sa Presidente ang pagtukod sa task force nga ginabugusan sa Department of Justice, Office of the Ombudsman, Commission on Audit, Civil Service Commission, Office of the Executive Secretary, Undersecretary Jesus Melchor kitain sa Office of the Special Assistant to the President, kag Presidential Anti-Corruption Commission. Magluwas sa investigasyon, mahimo magkapatigayon sa lifestyle check kag audit ang task force sa ginagastos ng PhilHealth. Ang task force may 30 kadlaw agud nga magpasa sa Malacañang sa ilang findings kag rekomendasyon, lakip na ang legal action batok sa mga opisyal kag empleyado nga mapamatud-an nga responsable sa anomalya sa PhilHealth. Wala sang hibalo si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa hanuman nga pagpahanugot para sa Chinese survey vessel sa Exclusive Economic Zone o kan EEZ sa Pilipinas. Sa Twitter post, ginpahayag ni Locsin nga ang iya lamang nahibaluan nga ginpahanugutan amo ang US survey ship kag French vessel. Ginhimo ni Locsin ang komento sa isa ka tweet nga nagpahayag nga isa ka Chinese survey vessel ang nakitaan sa Reed Bank area. Ang nasambit nga barko nagbiya sa China sa tung Hulyo 22 kay nagabot sang Agosto 6. Sa sabat naman nga tweet sang Indo-Pacific News, ginpahayag nga wala sang pagpamatok halin sa Philippine Coast Guard ang pagsulod sang nasambit nga vessel. Ginmando na ni Locsin sa Department of Foreign Affairs sa Department of Foreign Affairs Office of Asian and Pacific Affairs nga usisaon ang nasambit nga report.
Ginklaro sa Department of Health nga ang Agosto 10 nga petsa sa pagumpisa sa clinical trials sa Pilipinas sa Japanese antiviral flu drug nga avigan ang hindi pa pinal bangod gina-finalize pa ang pila sinika mga legal documents. Sunog kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang ahensya maghatag liwat sa panibago nga pahayag kung saan o mag-aumpisa ang trial. Ang avigan amo ang brand name sa nga drug nga Favipiravir. Ini ang gin-develop sa ginakilala sa karon nga Fujifilm Toyama Chemical kay ginaprobahan ang paggamit sa Japan sa tung 2014. Sa arapusan nga balita nasyonal, nadugangan sa duwa pa ka mga overseas Filipino workers ang napatay bangod sa pagsigabong sa Beirut, Lebanon. Sunod sa Department of Foreign Affairs. Base sa update halin sa Philippine Embassy sa Beirut, nagsaka sa 4 ang napatay nga Pinoy bangod sa pagsigabong. Nagsaka naman sa 31 ang mga Pinoy nga nagkalapilasan. Ginpahayag sang DFA nga isa pa ka household service worker ang nadula kag padayon pa sa karon nga ginapangita. Sa mga napilasan nga Pinoy, duha ang kritikal ang kondisyon sa risk hospital. Ginpasiguro naman sang DFA nga padayon ginabantayan sa embahada ang kondisyon sa mga Pinoy sa Beirut. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Sa balita, una sa aksyon. Detalya sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Coffee mix. Good evening sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa subong naman niya sa aton nga Facebook Live. Oo, thank you so much good sa inyo dira nga padayon man nga pagtutok syempre sa mga information nga ginarelay man namon sa inyo via diri Facebook Live or even mismo sa inyo dira yang mga tagsa ka mga radio. Salamat gid sa mga nagapag-greet sa mga gabi nga naga-monitor sa kay Sir Andrew Juanites. Good evening sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Good evening man. Sa kay Lorna Termil, nagalantaw sila sa Barangay Bata. Kay Ramona Azero, evening action on, watching from Barangay 35, Bacolod City. Sa kay Mama Jean, oy Cesar, good evening mandira sa imo. Sa kay Jeneline Patiga Diaz, permisya daw nagalantaw, itagalog ito eh. Oo, lagi po akong nanonood sa inyo dito sa Cavite. Maraming salamat po. Sa kay Aksyon Bia Jonathan, naga-monitor na sa bunga gabi. Sa kay Jocelyn Arisivita Ola, kay good evening Action Radio. Good evening man sa kay Gemma Pauntalan, kag sa kay Michael Paskin, nga naga-lantaw, Calamba, Laguna, ini siya. Sige, salamat gid. Sa kay Miss Jarilyn Ferrares Idon, good evening po, watching from Parañaque City. God bless po and keep safe everyone. Halong mandira sa imo ma'am. Halong perme kag suksok sang face mask. Sakay May Saison. Good evening Action Radio Bacolod at sa buong Negros Occidental. Good evening mandira sa imo ma'am. Sakay Jaya Agwasa, watching here sa Sumag, Barangay Sumag. Sige, salamat gid sakay Emmy Esmeralda Dolido, good evening Action on. Patamyaw sa tatay ko Elias Dolido sang Barangay Paloma sa Banwa sang Valladolid. Naga-monitor gid kuno. Sige, salamat gid. Sa kay Lord Rizares, good evening man sa liwat. Sa kay Miss Jaya Agwas, good evening. Thank you so much gid. Continue lang sa pag-monitor diri sa amon man nga mga ginadulong sa inyo nga mga information. Isang metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19.
para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang... Kagsalita sa nga atong balita international, ginpahayag ni US President Donald Trump nga mahimo antes ang US presidential election, mayara na sang bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Trump nga sa mas madaling nga panahon, mangin available na ang bakuna pangontra sa masakit. Dugang pa ni Trump sa karon madamo na nga pagtuon para magka-develop sang vaccine. Una nga nagpainsang dako nga pondo ang administrasyon ni Trump agud ibakal sang bakuna sa tion nga available na ini. Ang US ang nagapanguna sa bugos ng kalibutan nga may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 kag may pinakadamo man ang na-record nga napatay. Kag sa atong balita sports, wala sang na-record ang NBA nga nagpositibo sa COVID-19 sa pinaka-latest nga testing. Sa ikatatlo ka sunod-sunod nga semana, ginpahayag sang liga nga ang tanan nga testing ginpatigayon sa NBA campus sa Disney World ang nagwa nga negatibo ang resulta. Ang NBA ang nagpatigayon sang test sa 343 sini ka mga players halin Hulyo 29. Kag sa atong balita entertainment, ginbulgar sa actress nga si Angel Locsin nga makapila ka beses nga gintuyo nga i-hack ang iya nga social media account. Sa Instagram stories nga ginpost sang actress nga gintuyo ang i-hack ang iya account sa Twitter, Facebook ag email. Ang panibago nga attempt natabo isa ka semana matapos ang iya mga fan pages na kabaton sang tanyag nga ibaylo sa kwartang account. Sa nibaluan, si Angel, isa sa mga local celebrities nga naging vocal sa iya opinyon sa mga isyu nga nag-aapekto sa pungsod. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39. Kaginyo ginpamatian ang kabugusan niya detalye sa ngaton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karong adlaw Biyernes, Agosto 7, 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,